sa may Japan. Japan, yes. Good Makadto ko tani karon sa morning. kwan sa yato ko kwan galing kay sa comedy bar galing kay do ano ko karon man. Do may virtual ko lang nga Christmas party mo. Ay, oo. Ang Plano ko mga first tayo. ever Christmas party mo sining nga December. I think do mo na Oo, kay first- syempre. Wala ka pa man naka-Christmas party, guro sang 1, di ba? Why? So, first ever mo ni. Una sa linyada mo ni Una ko Suko. ni sa linyada ko sa Christmas party sa subong to. Last year ito, last year naka-virtual mo ko. Pero iniuna ni siya nga Christmas party for this December. Bongacious. Pero virtual. Virtual lang. Daw plano ko talaga do Friday do may mga kuan na sa Moroyama comedy bar mo galing kay. Sige lang Nga kung Saturday hindi pwede aw. Gani, Saturday Sige, Pwede man after mo to Christmas party, virtual, lakat ka to. Dito kaya ma-after party. after party ko. Oo, para pagkabuas, lapyo ka. Pero Saturday namin man. Michael John Season, good morning sa imo dira sa happy birthday ko no. Kay Christopher J. Hison. Christopher Hison sa Old Sagay. From Old Sagay. From Old Sagay. Gusto nga to siya sa Old Sagay. Okay. Sige. Kay Christine Minias Villalobos, Jovelyn Tugaf sa Tugaf kag Marshall family sa Barangay Salvacion, Murcia. Good morning. Antonio Lo, mga agaman, Dina De Cripito, Georgia Gargaseran. Athea Kim Riman, mga agaman kag Ana Happy Sinoro. birthday sa inablos ni Ne? Nadikipito nga si Rambo Alfonso. May birthday magli siyang nablos niya. Happy birthday! Happy birthday, Rambo. Correct. Kilala mo si Rambo? Hindi. Ay, kilala kay Rambo? Siyang Rambo, gid ba ya? Because si Rambo Hindi Alfonso. Ang Rambo, gid ba ya? Rambo, ano siya, Ido. Si, si Ido Kwan kami sa bala, umaga, si Rambo. Sylvester Stallone. May Pinoy version na bala. Ano, Rambo. Si Sino to gani man. Si Kwan si Palito Palito. Oo. Ano ba? Hindi na ako kadumdum. Rambo to. Rambuto. Wala, isang rambuto. Wala sa Rambo to. Lagi na yan. May rambuto. Ano? Okay, Palito. Ganun. Standby sa mga balita lokal. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagnegatibo sa COVID-19 ang tatlo ka mga South African nationals kag isa ka returning overseas Filipino nga nag-abot sa Negros Occidental halin sa South Africa. Ini ang ginanunsyo nga resulta sa gobyerno probinsyal sa ginpatigan nga RT-PCR swab test. Ang tatlo nag-abot sa Negros Occidental sa naligad nga Nobyembre 25 matapos ginpaydalom sa 14 kadlaw nga quarantine sa Manila. Sila ang lunsay mga consultants sang power firm nga nakabase sa Negros Occidental. Ang ROF nga taga Banwa sang Pontevedra ang nagabot naman sa probinsya sang Nobyembre 26. Ang South African amo ang pungsod ang South Africa amo ang pungsod nga una nakadetect sang mas makalalaton nga Omicron COVID-19 variant. 14,920 ka doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccines ang wala magamit sa Negros Occidental matapos ka mag-expire sa Nobyembre 30, 2021. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, may incident report na nga ginsumiter si Cold Chain Coordinator Dr. Claudelia Josefa Pabilio kay Department of Health Region 6 Director Dr. Adriano Supaan. Ini ang bakuna ang kabahin sa 45,300 ka doses ng AstraZeneca nga nag-abot sa probinsya, nagligad ng Nobyembre 8. Dugang pa ni Diaz, madamo sa local government units sa LGUs ang nagpamalibad sa pagbaton sa AstraZeneca nga malapit na lamang mag-expire bagod sa mga epekto sini sa tao nga bakunahan. Nagapati naman si Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW sa Atro, nga isa lamang ka pagpangguba ang motibo sang sinuman nga responsable sa pagpalaptas sang mensahe pagi sa text nga nag-aatake sa komitiba kalakip na kay Councilor Cindy Rojas.
Sunod kay Salanga, isa ka dako nga pagpatalang sa publiko ang ginhimo sang sinuman nga mga responsable sa among modus, ilabi pa sa ligasyon nga involbado sa pagpagawa sang peke nga vaccination certificate kag QR code ang ilang mga personnel ni Councilor Rojas. Duha man ni Salanga, wala sang kamatuuran kag basihan ini nga issue, labi na nga wala man sang access o kon partisipasyon sa pagproseso sa among dokumento ang ilang mga talatapan. Suno pa kay Salanga, ini nga lihok ang posible may kang tanana sa nagahilapit nga politika sa masunod nga tuig. Ang kabayan sa payag ni Councilor sa Israel Salanga. Nagtaas pa ang average kon kadamoon sa mga OFW nga nagapauli sa syudad sa Bacolod umpisa sini nga semana. Suro kay Atro Chairman Councilor Israel Salanga, base sa datos sa gitalatapan, naglabot na sa 35 tubtub 40 ka mga OFW ang nagaabot sa Bacolod kada adlaw. Dugang pa ni Salanga, mahimo nga madugangan pa ini nga kadamoon sa palaboton labi na sa nagahilapit nga pagsaulog sa Pasko kag bag-ong tuig. Dako man ang pagpasalamat sang konsehal sa padayon nga kooperasyon sa among sektor paagi sa pagsunod sa mandatory home quarantine nga padayon ginapatuman sang gobyerno. Nalampuasan sang Negros Occidental ang committed target sa National Vaccination Day. Sa National Vaccination Day Cumulative Reports ng Department of Health Western Visayas Vaccination Operations Center, nga napit sa Disyembre 1. Ang Negros Occidental mo nagpanguna sa may pinakamadamo nga nabakunahan nga nagalambot sa 213,291. Ini ang 142.19% sa mas mataas sa original 3-day target nga 150,000 sang DOH Region 6. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, inisyal pa lamang ini nga resulta bangod ginahulat pang reports ang pila ka mga local government units nga may problema sa koneksyon sa internet. Duha pa ni Diaz nga sa bilog nga Western Visayas, ang Negros Occidental amo ang may pinakadako nga kontribusyon sa vaccination program sa gobyerno nasyonal. Ginpasiguro pa ni Diaz nga matapos ang National Vaccination Days, magapadayon sa gihapon ang vaccination program sa probinsya agud malambot ang 70% nga herd immunity. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Pasalamatan ni Vice Mayor Elcid Familyaran pamuno sang local IETF sa syudad sa Bacolod ang bulig kag kooperasyon sang tanan nga mga sektor sa syudad angot sa nangin madinalagon ni National Vaccination Drive sa sulod sang 3 ka adlaw. Sunod kay Familyaran ang mataas nga kadamuon sa manabakunahan nga nagsobra pa sa ginaekspektar o kon ginapaabot sang DOH ang isa ka maayong indikasyon nga nagtaas na gid man ang acceptance sa kon pagbaton sang publiko sa COVID-19 vaccine. Dugang pa ni Familyaran ang ginhimo nga pag-ugyon sang tanan nga mga sektor labi na ang mga volunteer vaccinators ang isa ka klarong indikasyon nga hindi imposible ang pagsulbar sa problema sa COVID-19 kung mayara lamang sa nagakaigo nga pagbinuligay. Ginklaro man sang BC Alcalde nga magapadayon ang lapnagon nga vaccination drive sang syudad sa tuyo nga malabot ang herd immunity antes pa man magtakop ang bulan sang Desyembre sini nga tuig. Dugang nga disqualification case ginpasaka batok kay Bongbong Marcos. Samtang DepEd wala sang na-record nga kaso sang COVID-19 sa una nga semana sang pilot face-to-face classes. Ang detalye sang mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kaksa Aksyon Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolon saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Yes, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Hil Javier dira sa Oman, kag kay Georgia Gargasiran, Rambutan. Actually, ang tan niya, apelido na ni Rambo sa sang dito sa China, kung di ka na islan man natin, ang mga ginhimo itong apelido siya. Si Sa siya Rambo sa Pilipinas, feeling ko Rambo de la Cruz. si ano. No, may pelikula to na Rambo to. Rambo to. Oo. Kaya si Palito, kilala si Palito? Kung may Rambo to, may budo man. Ano ang budo man? Budo. Kaya di ba ha? Pero tingnan daw yung Pinoy mo. Pero tingnan daw yung Pinoy mo. Ano daw yung Pinoy daw. Pwede sa Rambo to, no? Doka, pamatihan mo to. Doka niwo. Rambo to. Tiyan mo na sila to. Si Palito na. Oh, good morning ha. Si Palito na. Gani. Good morning, gali sa pinalangga nga utod ni Sir Robert Gallo, Yes. si Tito Romel. Romel Gallo. Good morning. Bao nagligan na maahaw ko to siya. Perting amon nga kuan na sudan daw ng maya-maya. Lakilala sa maya-maya nga isda. Ang namin nasa bawan, ang yes. dako, medyo dako siya. Kuan na sabla daw orange mo na kuno yan. Basta namin ito Kag sa bulaw bawan. nga sinugba, asos. Tapos may patis dahil kag Gatamsak nga agyo. Buga tamsak dyan, dulutak lang. Nami nga daan sa muna sa mamahaw. Namin sa pagluto. Perfect. Mahay nga daan magluto man si Migo Romel mo. Muna sila ni one ball mo nagluto na sila. Sana all, no? Namin pagluto. Mga mayo magluto. Sige. Good morning lang da. Morning kay Mama Alma Alvarez, kay sa RG Boys. Good morning sa inyo. Good morning. Ang RD Boy, isa lang yapon, no? RD Renz Boy. Duran lang dyan. RD magyapon. Renz Duran. Hil Javier. Kita mo na kay Hil Javier, ha? Hil Javier. After kay Georgia Gargasiran bla. George Gazeran. Silingan na ni Hil. Silingan na ni Hil Javier niya. May Pasko ako gali sa inyo nga duwa. May Pasko siya sa aton. Amo nakita mo? Oo eh. Salamat sa Pasko. Pertigli, no? Like, kung expect bala. Thank you, good the sir, sa mga Pasko. Sa Oman, isa sa Oman. Oo, sa Oman. Kita mo, basa mo? Oo. Mga niya, may Pasko ako gali sa inyo nga duwa. Oo.
Salamat Ta? nila sa Pasko mo May sa kagid- amon nga duwa. May kagitap daog sa amon diya. Kalain. So, sa Oman siya, Oo. it's either dalo niya lang siguro magpuli siya. Gano'n lang Tulak ba? man kami Wala ka na Isa da. nga tigkalalag na tigkalalag na liwat. Ay, O kalay. basi kung cash mo nang ikudi imak ma padala mo oo, sa kanya. galit. Ikaw Dalaan mo cash pwede GCash. gid sa remittance center. O sa may Or sa GCash 09. Kalain. Sige Arsenio Yoraoba Jr. Gapamati man ko di sa Binal. Binalbagan gani. Oo, Binalbagan. No. Kay Melili Oligo, no? Eric Fernandez. Good morning. Kay Jamel De Florendo. Sige, go. Kag kay Pilton de Pura, good morning man. Dras may Pasay City, Inday Blaza, good morning. Si Miss Shirley Tad E, good morning sa imo dras sa may New York. Yes, Diba? Good morning, oo. Miss Shirley. Kay Merry Christmas lang ko no kay kay Ma'am Van kag Doc Matt Mayan, Miss Jinky, Noel Amar kag Alex Montexa from Sir Melili. Milili Oligo. Jerry Azero Jr., good morning man. Greet ko lang happy birthday. Ang yabata nga si Jojo Azero. Yes, happy birthday, Jojo. Mm. Kay Catalino Estor, good morning man. Richelle Evangelista, uy, good morning sa imo sir. Kaya Gabriel Nilios, good morning, kapi-kapi di sa DK Kapihan. Yes, oo. Sa mga nagapangapida, good morning sa DK Kapihan sa may La Carlota City. May lang na nga pagpangapi Yes. Miss Homa Lumena, good morning. Dennis Nuestro, sa may pizzahan naman niyo. Woodfire Bacolod, good morning. Kaya Miss Liza Joy Ilon Amoroso, may agaman. Florante Pasinabo. Naga-monitor sila sa may barangay 40. Uy, good morning. Pretty Mahilom, good morning man. Hambal ni Sir Hil Javier, baliktad ba? Hindi tsakto, gito ba lang pagbasa Amo namon? gito magbasa namon. Oo, di ba? Tsakto, gito yung katama. Thank you. Ay, kalay, super thank you. Lisa Joy Ilon Amoroso, magagaman. Si Limuel Ma. Ara sa Takuling na sila. Oo, sa phase 2. Sa ano ni? Fast 2 may phase 2. Takuling, kuhan ko Housing Ano? Association. Amo na. Ma'am Maria Luisa Melos. Igan ko rin Ma'am Luing. Ma'am habas, kinabuhinan mong kon nga name. Kagay Melchor Melos dira, good morning man. Yes. Si Teacher Romela Ilustre Arrevalo, Good kamaga. morning. Kay Sir Shelo. Yes, Kay kumusta sa na bata da? nga si... Excel Fay. Yes, good morning lang. Bago City. Ambot ko na bubura ng... Ang pato. Abi ko ginpamatay na to. Ginpamatay, ginpangihaw. Ginpamatay gidya. Kalain, singin pamatay. Kalain doors. no? Maria Ko. Good morning, man. Sa Japan man ha? Ang buta. Raymar Beranyo Lingoste, good morning, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. God bless. Salamat, kid. Okay. You're welcome. Nanamihan ko sa bubura ng mga pato. Niya, abi ko pamatay na to. Yung pang-ihaw, gali ka lang, sige pamatay ka brutal, Siling ko doors. Dapat gin pang-ihaw. Daw ka very hinios. Or gin pang buhinan. Natin na pang gulgulan na to. Gulgulan. Ay, pag isang gulgul. Ito kang ilo. Daw ka hinios crime gid no. Heinous crime. Yung pamatay na. Kalay. Okay, then. Wala ta sap today sa Pamaskwa, sa ARP. Amiyara karon. Later stand by may sap kita karon Pamaskwa sa aton nga mga ka-aksyon. Miss Jinky Delagdon, good morning again. Sige, stand by na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpasaka ang 6 ka mga individual sa petisyon para ma-disqualify si Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagpapili presidente sa 2022 nga eleksyon. Ang mga petitioners nga atbayan members ang martial law survivors ang nagtudlo sa Section 252 sa Tax Code sa linasaad ng maximum penalty sa paglapas sa nasambit nga lahi amo ang dismissal from public office kag sumuman sa serbisyo publiko kag perpetual disqualification nga magpapili para sa anuman nga public office. Si Marcos nga bata sang diktador nga si Ferdinand Marcos ang ginconvict sang 4 ka counts sa paglapas ng tax code bangod na paslawan nga mag-file sang income tax returns umpisa 1982 tugtog 1985. Ang pamatbat ang intrigan sa Court of Appeal sa tuig 2001 kag wala nag-apilar si Marcos sa Korte Suprema. Gin-report sa Department of Education upon DepEd nga wala sa minor record nga COVID-19 cases sa unang semana nga pagpatuman sa pilot face-to-face classes. Sa statement, ginpahayag ng Education Secretary Leonor Briones, gindayaw sini ang tikang sa mga stakeholders nga nagbulig sa mandinalagon kag safe nga pagpatuman sa in-person classes. Suno kay Briones, base sa partial result, 4,537 ka estudyante sa kinder tugtog grade 3 kag grade 11 tugtog 12 ang nagtambong sa unang semana sing klase. Suno kay Assistant Secretary for the National Academy of Sports and Field Operations Malcolm Garma, may pila ka ma-report nga may mga estudyante nga ginhilanat pero klaro sa mga ginikanan nga kung ang bata ang naka-eksperyensya sa sintomas ng ubo, sipon, hilanat kag pananakit sa tutunlan, wala na sila ginapa-eskwela. Mag-aumpisa na ang gobyerno sa paghatag sang booster shot sa tanan nga fully vaccinated nga mga adults karon nga adlaw Biyernes. Sunod sa DOH pag-usaron ang COVID-19 vaccines nga Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Sputnik kag Johnson. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga fully vaccinated nga matao nga nagbaton sa Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna kag Sputnik ang dapat maghulat sang 6 ka bulan antes magbaton sang booster shots. Ang mga nabakunahan sang Hansen ang dapat maghulat sang 3 ka bulan antes naman magbaton sang booster dose. Ginpahayag naman sa Department of Health nga unacceptable ang palarehas nga travel policy sa tanan nga pungsod lakip na ang mga lugar nga wala pa sa detect nga Omicron variant o kung na may manubo sa nga COVID-19 infections. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi patas ang uniform travel policy bangod ini ang disbentaha sa tanan nga mga pungsod nga may manubo nga kaso. Para kay Vergere, importante nga may classify o kung maklasify mga pungsod sa idalom sa green, yellow o kung red list. Samtang sa na prinsipyo ang syudad sa Manila ang bukas sa tanan nga Filipino, si Mayor Isko Moreno Dumagoso nagatanjag sang anti-COVID-19 nga bulong sa mga pasyente nga nalatnan sang virus kag karon yara sa nagkalainlain nga ospital sa Central Luzon.
Ang Aksyon Demokratiko team ni Moreno ang karon yara sa listening tour sa Central Luzon. Pagkatapos ng Nueva Ecija, ang team Isko Moreno ang magapadulong naman sa Mabalacat sa Angeles City sa Pampanga karon nga kahapon nga daw nagpadulong naman sila dito. Buwas nga kung karon nga daw Disyembre 3, imisla ang yara sa siyudad sang Malolos kag May Kawayan sa Bulacan. Si Moreno nagpahayag nga ang siyudad sang Manila ang may handa nga supply sang kilala nga anti-COVID drugs pareho sang remdesivir, tocilizumab, molnupiravir kag baricitinib sa diin ginlaragway niya nga mabudlay pangitaon nga mga bulong kag mabudlay man i-pronounce kag dumdumon ang ilang mga ngalan. Sa paghibalo nga anti-COVID drugs ang hindi mahapos nga mabakal kag sa atong sining nga mga pumuluyo, si Moreno nagpahayag nga ang Manila ang nagabukas sa ilas nga ganhaan sa mga hindi residente sa siyudad sa Manila agon makabaton man kung kinahanglanon nila. Sa pagsaka sa COVID-19 infection sa nga tuig, ang siyudad sa Manila ang nangin kung nagpanghatag ini sa iban nga local government units sang antiviral drugs pareho sang remdesivir kag tocilizumab nga gintawag ini nga life-saving medicines. Nagpahanumdom ang Department of Interior and Local Government o DILG sa tanan nga aspirants sa 2022 elections kag sa ilang mga supporters nga ginadilian pa ang pagpatigayon sa political rallies sa tungasang pamahog sa Omicron COVID-19 variant. Sa statement, ginpahayag sa DILG ang special gatherings ang ginatugutan lamang kung may permiso sa LGU pero dapat matuman ang tanan nga minimum health standards. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ilang makitaan ang mga kandidato sa national kag local nga nagapatigan sa political rallies nga nagatipon sa mga tao. Nagpanumdom si Anyo nga wala pa natapos ang pandemya kag yara pang pamahog sa Omicron variant. Nagapangabay ang DILG official sa mga kandidato, political parties kag supporters nga likawan ang pagpatigayon sang sining aktibidad nga posible mangin super spreader events. Sa kalapusan nga bayan sa aton mga balita nasyonal, preparado na ang Iloilo sa pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa ila sa sulod sa duha ka adlaw, halin karong adlaw Disyembre 3 tubto buwas Disyembre 4. Isa sa mga tinutuyo ni Vice President Leni ang pagigsapol sa mga lideres sang urban poor, transport groups, vendors kag displaced workers kag pati na sa religious sector kag business groups angot ini sa ila sini nga mga sentimiento sa mga polisiya nga nakaapekto sa ila sini nga sektor. Kaupod man sa programa pangkabuhayan nga pagtalakayon sa presidential aspirant sa isni pagtambong sa Iloilo Provincial Mayor's Conference on COVID Response and Livelihood Programs sa Biyernes sang hapon. Kaupod si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. kag iban pang mga lokal nga opisyal. Madamo na sa proyekto ang Office of the Vice President sa probinsya halin pa sa tuig 2017 kag kalakip sa mga benepisyaryo sang livelihood programs ang mga salngan weavers sang Oton Iloilo, mga manunudlo kag manguma halin sa Lambunaw nga nagpaydalom sa training kag mga kabawinan sa munisipyo kunal Banwas sang San Joaquin. Magapagkikita man ang Vice President sa iya mga supporters kag volunteers sa iya kampanya para magpasalamat. Mainit naman ang suporta kay Robredo sa Iloilo sa din madumduman nga naglansar sa ang naglaylain nga grupo sang online campaign nga Iloilo for Leni sa nagaligan nga bulan sa Agosto para hinuon siya nga magdalagan sa pagka-presidente sa 2022 national elections. Samtang ginpangunahan naman sa volunteer groups nga Team Leni Robredo kag We Are One for Leni ang pagpatigan sang caravan sa siyudad sa Iloilo sa adlaw kasunod nga nag-file siya sa iya certificate of candidacy sa pagka-presidente. Isa ang Iloilo sa mga probinsya sa din nakakuha si Robredo sang pinakamataas nga boto sa vice presidential race at ng 2016 nga elections sa din nakakuha siya sang 706,052 kaboto. Ang dugang natin ng mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. COVID-19 pandemic, madamos ang kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamos ang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Yeah. Kaya Gina Giulege. Good morning dira sa imo. Damo ko kilala may mga Giulege di sa kon mo sa La Castellana. Ambot kun di ni si Gina nga Giulege ah. Ang kwadra to Aksyon doors ang kadto to balang balay ano ganito nang to balang sa La Castellana to balang balay Balay Daginot. Daginot. Oh. Ang Giulege na tapili ang kwan tag-iya. Aha. Si Red Bala, Regional Director sa una, Okay. sang DNR. Ah, Si good morning man kay Milagros Cesar Alit. Mil, good morning sa imo. Kay Mami Ems Aboso. Kagawad may aga dira sa yes, imo. Mommy Ems, good morning. Yes. Kag Rexes Narciso Daguob. Mga agaman kay amigo niya Tito Espartero Jr. Nagamonitor man sa Sumag. Mga taga-barangay Sumag dira, good morning sa inyo ha. Sa kay amigo ko na Maui Akol Kanyada, may aga, no? Russell Gomez, kag Alex Fuentes, good morning, man. Duga-dugay ang aton nga sa Pamasko. May ara kita sa Pamasko Outdoors. Yes, sino naman ay hana maswerte yung makadaog sa 500 pesos. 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 Ay, damo. Bongga. Okay, damo. Kay duwa ka zero mong. Damo mo kay 500 mo. Sige. Kag ito na, naging nakapreparado pagabot sila? ko na si Nakapreparado Aksyon sila? James. Sige. Aksyon James Band. Ay, kalay. Ban na yung BEN. Correct. Or B-U-N. Band gali. Or BAND. Band. Aksyon James Band. Ay, do ka banda. Sa banda na sa mo, banda. Pwede na. Kalay. Or kung sa mga kontabla, mga candy, sa mga dessert, Aksyon Jan Bandi. Bandi. Ang bandi, klase bandi. Oo, bandi nga coated sang sugar. Sa sugar, Palapad. Sa Iloilo na do damo eh. Sa Iloilo damo na sa Silila, Oo. correct. Especially sa may Gid Action Boys, sa may San Joaquin. Sa Ato Noken? na San Joaquin ta bala. Oo, sa... Remember mo nagpagarin farm ta? Correct, Amo nang oo. laban nila nga bandi. Metot sila do mo nakalapad do, lapad-lapad. Nga bandi daw, kuhan daw, kalalaw. Hindi man gid siya kalalaw. Dako na giniya. Do pinggan lang sa inyo balay bala. Daw bandiado. Dako bala. Oh. Do bandiado? Okay. Amo na nang isa mo katalinga sa face mask mo. Nga kay kalipkwan. Masakit dugay no actually no. Oo, konsang face mask. Kalay. Wala na sa face mask nga daw taplak lang sa guya. Pilit lang yan, no? Pilit lang yan. Yung muna ni baga pilit na Oo, tayo. pilit lang sa blaya. Feeling ko baklan ta kasang hairband. Kaya may hairband nga drio. Tapos, nang may do, diyo sa labitan, sang face mask. Ay na? Hindi isabit mo na siya. Mo na? Hindi na sa talinga mo. Okay. Paklanta ka na para may hairband ka. Para ibagay talang sa colors ng buhok. Kumbaga daw i-camouflage lang. Hindi halata nga naka-hairband ka. Hindi mo na ginamakalaw. Sa Shopee, hindi mo na makal. Kalay. Let Lugatiman Soberano, may agaman. Ralston Zaragoza. Kag kay hinigaran ni si Gina gali ya. Hinigaran si Gina Giulegi bala. Sa hinigaran ni sa. Good morning dira sa Hinigaranons. May aga dira sa inyo, no? Kag itong nareklamo ni Mayor Nader Garcia, mabati kita ko to sa naligan man. Do tuman daw ang HPG bala mo daw highway patrol group nga nag-operate bala nga wala nag-coordinate sa iya office. Ay, kalay. Kalahin pas na dabalo ka sa aton nga magka-action blast, ining panahon sa politika. Halong-halong kita, ti para na nag-operate sila, wala sang kwan, tapos nagpanyaga sila ang kontra, dito sila nagpanyaga sa do kontra, guro yun natin. Hindi malamura, makangin na ya, makuluran. O standby sa mga dugang naton nga mga balita.
Sige, okay. Sige. Good morning, Aksyon Boy, kay Migizo Jojen. Nagapamati siya. And si Miss Georgia Gargasiran, sunny Friday morning. Ay, mayo kay subong init. Duro Kay daw may Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:51. Kag sa detalye, Balita International, ginkompirma sa India ang una nga duha ka kaso sang Omicron COVID-19 variant. Pila ka bulan matapos ang lapnagon nga surge sang virus nga nagpatay sa masobra 200,000 ka mga individual sa bugos nga pungsod. Sunod sa top health ministry official, ang duha ka lalaki sa Southern Karnataka State nga nagaedad sa 66 kag 46 ang nagpositibo sa bag-o nga variant. Sa piyak sang duha ka bag-o nga kaso, wala pa nagpatuman sang bag-o nga patakaran sa international travel, pero ginmanduan sang health ministry ang tanan nga inbound travelers halin sa countries at risk nga magpaidalom sa mandatory post-arrival COVID testing, subong man ang random testing sa iban nga international arrivals. Nagpatuman naman ang Mumbai sa mandatory 7-day quarantine para sa tanan nga pasahero nga nagaabot halin sa risk countries. Sa balita sa sports, ginkanselar sa Japan Skating Federation ang Figure Skating Grand Prix Final. Ini matapos ang insira sa Japan ila borders sa mga non-Japanese visitors. Nahibaluan, isa ang Japan nga nagpatuman sang pag-istrikto bangod sa pandam sang Omicron variant sang COVID-19. Patigyon ng kuntanit sa Osaka ang Grand Prix Finals, umpisa Disyembre 9 to 12 nga mga qualifiers para sa Winter Olympics sa Beijing, umpisa Pebrero 4 to 20 to 2022. Kag sa naman nga Balita Entertainment, nakasulod sa listahan sang Forbes 30 Under 30 ang Filipino-American singer nga si Olivia Rodrigo. Sa Instagram, nag-post din isang picture nga may cover sang Forbes sa idalom sang music category. Ang una nga album sini ang nga Sour, ang naging America's favorite breakup album nga naging numero 1 sa Billboard 200. Pila sa mga nakasulod sa listahan sa music category, amo sanday Kid Laroi, Willow Smith kag Tia Shi. Madumduman, mayroon sang 7 ka Grammy nomination si Olivia nga ginalakipan sang Record of the Year, Artist of the Year kag Song of the Year. Sa negosyo naman, ang Union Bank nagapakig-istorya karon sa Citigroup Incorporated para sa potensyal nga acquisition sa consumer banking business sang Citigroup sa Pilipinas. Ang Citigroup sang bulan sa Abril pahayag nga magagwa sila sa 13 ka mga merkado ug mag-focus sa wealth management kag institutional businesses. Ang Union Bank nagpahayag nga anuman nga transaksyon igapaydalom ini sa pagtap kumpleto sa diligence suman pag-aproba sa mga regulators. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagpahayag nga ila karon gina-monitor ang development. Nagatrabaho ni upod sa Citi para sa matawhay nga transition. Samtang sa atong foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 39 centimos. Singapore dollar, 38 pesos kag 80 centimos.
Samtang ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 46 centimos. Balita Espesyal! Bonggaman! Happy Friday! Kadlaw mo si James. Ano kadlaw mo ni James? First Friday of the month. Good morning, James Bond. Teka lang. James Bond. Oo. Band. Iya, Bond. Band. Pwede no. Bond. Sige Kita lang lang ginagawa ni James Bond na Bond. James Bond. James Bond. James Bond. Bond. Correct. Sige. Sige, sa ato niya balita Dali special. na, Ay, may sap pamaskwa kita. Sige, standby sa aton nga sap pamaskwa. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, yari nga aton sining winner sa aton nga sap pamaskwa karon nga aga. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning. Sino ni? Si Fernando yan. Fernando Ian sang Barangay Antipolo, Pontevedra. Uy, good morning dira sa taga Antipolo ha. Maayong aga dira sa inyo. Hello, sir. Yes, anong obrata, amigo? Nagapulapang umadyo tayo di sa, ano mo na. Ang amo man ang isa ko kamigo, ni ko anong obrata meg niya. Pulo po, jutay yan. Ni ko, jutay malang niya. Mga 10 hektaryas ang ginagawa. 10 hektaryas, ingin mo yung pinaka-hektarya na. Sige, pulo panguma. Anong mga produkto ta? May jutay nga umay ka, may jutay mga tubo. Jutay lang. Damual, bla. Wala pa kwarta, sir. May kapital. Way pa kapital? Okay. Sige lang. Basta, kuha lang. Ano lang ipagdin. Makaraos lang ba ako sa Tagalog pa, no? Sige. Si Fernando Ian is 59 years old, mga ka-aksyon, from Kamingawan, Barangay Antipolo, Pontevedra. Ikaw, Fernando, aton winner sa atong sap pamaskwa, karon nga aga. Congratulations, ha? May magiging na, hindi ko ba? Oo, gani man. Anon mo ni ang anon mo ni ako? Ay, yang gamit liti. Gani, bakal sa, pagkaon, sa bataan, labi dito tayo. Kabataan mo? May kabataan ka pang gagmaya? May bataan, ko na proga kaon, pa tinapay mo. Dati mayo na. Damo nga tinapay makaon mo na. So, Fernando, thank you very much for joining, ha? Congratulations, ha? Sige. Thank you. Ang atong nga tagline, una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Yes. Kita mo lang na. Congratulations, Fernando Ian. Uy. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, so congratulations sa aton winner karon nga aga, no? Ang bali din belated happy 40th birthday kuno sa one of my friends in the music industry. Si Britney Spears. Britney Spears. Ano? Anong mga music ni Britney Spears? Tinalipat na lang ko kayo. Ato bla. Ay. Namin siya kanta, Action Boy, si Britney Spears. Yan Meron ko na favorite niya kanta, ang lipat na ko. Sino kanta na yan ng inang kuwang balay ng Wrecking Ball? Miley Cyrus na yan. Iyagang Every Time. Britney. Mo nabla mo, Britney, nabla mo, every time I try to fly, I fall Amo na every without time. my Abi ko yan ang every time I see you. Hindi mo? Alay mo na yan. Jan Acosta, morning dra sa Bagong City.
Sige, daw lang nga lang na itong balita special. Ano nga rin balita special mo, Tane? Ang akong balita special tani, ang tips sa pagpili ngay hatag mga regalo sini nga Paskwa. Uy, kanami, Tani sina, no? Basta na lang. Kanang regalo, no? Basta yung mga tips nga natag, budang ang mga gusto mo yung regalo. Secret! Siyempre, pabor-pabor. Charot. Wala na ni siya. Britney Buwas na Spears, kakon. Oops, I Did It Again. Mo na? Amo na. Nasa mo pang Oo, bala mo to. Sa kadamo na siya sa mga kanta nga. Ang bali ni Ma'am Van Mayo. Si Rachel Bihag, ginagreet siya lang iyang magulang. Nga si Jocelyn Bihag, happy birthday. Correct man ang kay Dennis ang ang girl in the mirror. Girl in my mirror. Okay, sige. Nga mo na, pa kami sa mga, sa mga... Akag ang criminal. Kabalo ka na sa criminal. criminal. Mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't natural, it's typical. Mama, okay. please don't cry, I will be alright. Okay. Hindi tayo mapuwa na. Mundi nga rin pa kami sa mga maging sino ka man mo. Maging sino? Pwede ginaana, may ginasyakan. Maging sino ka man. Kag mga mga ano na Twinkle, twinkle. Nang kan blind nang hindi mo na tama naman yung mga to lang putos bla, putos ang ito. Balutin. Putos. Nasabot sa putos. Balutin mo, di ba? Yes, uso ginasubong ang Christmas. Sa mga Christmas December. sama na. Damo. Ati sige. Buwas ka lang atong balita special Upod na bang yapon si Aksyon Doors buwas ana. Danay tagapon ba? Standby na mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Ang Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!